Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule. Apisar nga nakaposas ang duha ka kamot sang broadcaster kag mayoralty candidate nga si Salvador Jun Capulot. Makita gihapon sa iya nga nahung ang yuhom sa nag-atubang ini sa mga katapos ng media sa Hall of Justice subong hapon. Naibaluan nga ginkakibot ni Capulot ang pagdakop sa iya sa mga otoridad matapos nga ginserbihan ini sang warrant of arrest kay inasang udto takna alas 12:45. Sa interview sang Radio Bandera Iloilo sa kay Capulot, iya ginpahayag nga nagapreparar ini sa iya programa kay ina sa isa ka istasyon sa Mandurriao sang ginaresto ini. Ginapahayag man sini nga cyber libel ang ginpasaka nga kaso batok sa iya sang wala pa matungod nga mga persona kag mayara ini sang anom ka mga counts nga may kabugusan nga 60,000 pesos tanan nga penalidad. Natalana man nga magpiyansa si Capulot subong nga adlaw. Sibot kita nga may warrant of arrest kita nga way kita kabaton sa Pina. Supposedly kung ang gusto nga proseso dapat pa dalan ka na sa Pina para pasabton ikaw sang ginaakusar si mo kibot ka nag-agi sa mo nang gusto sa proseso gusto nga muna kay karon mambal man sila politically motivated kay kuya pa si bangod sina basta ang importante nga ipamangkuton ko lang kay ihibaloon ko kung sino sini ang nag-file sang kaso sa akon kag kun nga ang dito sa Gimaras na tabo base ta Gimaras man kag nga nagwa ang akong warrant of arrest nga wala ako nakabaton sa isang Pina. Dugang pa ni Capulot suno sa iya nga ang posa sa iya nga kamot ang nagasimbolo sa taliwis niya nga baba sa pagsugid sang intsakto kag kamatuoran. Dako man sa gihapon ang pagsalig niya sa mga supporters sini sa syudad sang Iloilo nga ang tanan nga ini pagpanghangkat lamang sa iya. Ang kusas nga ini patimaan ini bangod sa nga akong pagkataliwis ang dila sa pagsugid sa kamatuoran. Pero wala ko ni ginakahuya ang pusas ini, kinakabutang sa akong kamota. Tungod kaya nga akong ginapakigbato para malang sa kayuhan sa bumuhuyo sa syudad. Hindi man para sa akon. So tanda lang isang aton nga prinsipyo kag pagpakigbato para sa kayuhan sa aton nga bumuhuyo. Ini si kabanderang Roberto Gakit Jr. Nagabandera sing matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo Radio Bandera.